in Action, programa nga gindihon sang Trioter Brigade para ipalabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinyon, kag serbisyo publiko. Brigade in Action, mabatian diri sa Aksyon Radio. Okay, oras sa Pungsod Pilipinas, alas 10:11 sang aga. And welcome mga ka-action sa atong palatuntunan, Brigade in Action Pizza. Dusi kita subong sa bulan sang Hunyo tuig 2022 kag subong adlaw mga ka-action. Gini celebrar naton ang ika-124 nga kalayaan sang aton Pungsod Pilipinas. Yes. O 124th Independence Day. So kami ang inyong mga ka-upod subong aga, Sergeant Dikinya halin sa 303rd Brigade. Kaga Sergeant Tikana halin sa 32nd Civil Military Operation Peacemaker Company mingaga sa aton. Yes. Good morning sa aton mga suki nga tigpalamati diriya sa aton sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental subong man sa tanan nga malabutan sang aton nga tingog subong aga no. Sa mga nagatan-aw live Facebook, good morning no sa aton mga suki nga tigpalamati sila ni Miss Ana Signoro, no, nga naga-tune in gid always sa aton. And sa mga tropa naton dira sa 303rd Team 303rd, good morning, good morning, no. Sa mga tropa man naton sa mga nagkalain-lain nga unit, no. And sa mga tropa ta sa mga nag-upod dira sa selebrasyon sang ika-124 nga kalayaan o kon kailawayan sang aton pungsod dira sa may province capital, no, dira sa may Lagon, then sa may diri sa may Bacolod Public Plaza, no, good morning sa inyo tanan-tanan dira. Sa mga kauturan naton nga ginihanduraw gid ang adlaw sang aton nga kahilwayan, no. Kabalo kita ang aton nga mga kauturan, mga Negrosano, no. Kuan sila ya inang madumdumon sila madumduman bila nila ang ining adlaw sang kahilwayan naton, no, kon Independence Day kag way back sang elementary ko partner. Yes. Amo ni perming may kuan kami sila perming may palagwaon no dito sa amon ni eskwelahan sang una basta Independence Day no. So happy Independence Day sa aton aton mga kautoran nga Pilipino no. Yes. Kagkabay pa nga aton gid nga isa puso no ining adlaw nga ini tungod kay balo kita pila sa mga naglalabay ng mga 18th centuries daw sakop kita yung mga madamo sa mga lahi ang nagsakop nagkalain-lain nga kon nga mga lahi no mga atawag diri mga ato na Chinese no ato pa ang American, Kastila no. So mong gamatama partner wala ko kana no. Makita ko gani si mo partner do may pagkakatsila ka eh. Apelyido ko partner Kastila na Kastila na. Balo ka matamat yung sakaw. So ko lang niya kuan lang niya inang yum-yuhom lang kumbaga. Ang matamat na sakop ni sa mga Bombay na tong magtuturan. Hilig ni sila magana no. Damo ni sila sa mga Pilipinas. Kag sakon may koda kay Busing Danny Topas nga naga-tune in sa mga nga partner. Kaga no partner speaking sang Independence Day no ang aton nga tropa sa 32nd Civil Military Operations may team kit dito together with the 94th Infantry Battalion kagang aton nga mga active auxiliary nagpatigayon niya sang clean up drive no kag as well as nag-renovate sang wetting shed kag nag-spray sang anti-dengue mosquito kag ang lastly nga activity is nag-conduct sang feeding activity. So sa may dito sa may sitio overflow barangay Hilamunan kasakop sang Kabangkalan City no. So ginapasalamatan tagid ang presensya sang local official sang sitio overflow no sa aton nga barangay Kagawad kaya kagawad mo yung agad no. And then sa aton nga nagbulig man nga mga residente no. So madamo gid nga salamat. Dira nato napakita partner no ang gina-revive naton ang spirit sang natawag nga bayanihan no. Makita naton sa activities nga to nga naghiliusa ang mga tao para siyempre kabalo kita partner subong nga panyimpo gainulan no ga uso naman ang mga dengue
no amo na nga gihinluan ang mga ugsaran ginalimpyuhan kay para hindi na maglapta or ang dengue, no kay amo ginang ginapugaran sa mga lamok kung kaysa sa mga estero, sa mga may mga tubig lang mastakan sang tubig. Inibilang mga ligid yung Mga guma. mga wala mga buslot la muna ko. So may ara data partner ang province nga I think 4 o'clock habit, no? Yes, oo. Ang 4 o'clock habit nga sa dining pag-abot sa panaas ang hapon, medyo manglimpyo kita magpaaso Yes. kita da, no? Hindi lang kita magpasok sa mga plastic kay bawal niya sa atong nga climate, no? So ano lang ang mga dahon-dahon Yes. pwede siguro naman intindihan mo guro sa mga taga Yes, DNR, no? Kung at least iwas ta. Kay balo ka partner ang aton subong nga probinsya, grabing kon sang dinggi ah. Yes. Oh, so hindi nato napagambal nga mapasolang Laglahog bahala lang lang. tungod kay kaluwasan sang labi na sa mga kabataan naton. Yes, oo. Ang kagamay lang sini nga pagkalamok pero pag makakutot ni sa lawas naton daw balo naton na pila ka semana man nga luntoy ka. Yes, oo. So importante pagpanglimpyo sa aton mga palibot. So, nang encourage aton ang mga kotoran naton nga tama tong gambal mo partner nga may ara kita nga 4 o'clock habit. So, muna gin-encourage aton ang mga kotoran naton nga maglimpyo sa aton nga panimalay kag sa aton gusuran. Kay kita man lang gyapon na makabenepisyo sina. And then shout out lang gali sa Okay Tuda, no iya ka grupo ni sa sangaton nga mga tricycle drivers na so overflow kabangkalan tricycle operators and drivers association sang Sitio Overflow Barangay Lamunan Kabangkalan City, no so shout out lang sa inyo da kay nagbulig gini sila sa pag patigayon sang activity, no kag sa aton nga kamaka federations, no good morning gid sa aton tanan yung mga membro sang aton nga federation sa mga asosasyon naton dira sa from Barangay Lamunan, Barangay Orong and Barangay Oringao. Nagapa-shout out. So, congratulations sa atong mga otod nga naglupod sa activity. Okay partner, diri kita sa aton nga mga accomplishment no kung sa Yes. DNT asang June 9 nagparticipar man ang aton Triotol Brigade sa ining ginitawag naton nga National Simultaneous Earthquake Drill. Tungod kay hambal naton ginipreparahan ang basi mag-abot ining the big one. Yes. So ang aton yung mga kautoran, ang aton nga Philippine Army always ginaya per quarter nagaupod gina ang aton nga armed forces para sa paghimo sa nga drill, no kung Yes, ining mga pag-exercise, no exercise kung paano naton madipinsahan in kaso nga mag-abot ining gini hambal nila nga the big one, no. So hindi lamang ang armed forces ang nag-attend sini kundi mga nagkalain-lain man nga mga ahensya. And atong ginambal naton naga-celebrate man subong ang aton nga mga kasundaluhan, kapulisan kag iban nga mga ahensya sa aton government sinang Independence Day dira Yes. sa may Capitol, no sa may Lagon, then diri sa may Bacolod Public Plaza. So okay, o diri to partner alas 18. Tungod sa mong panahon sang aton nga Independence Day partner, no. Ang aton man nga mga line units ang nagapatigayon man sa mga activity, no. Hindi lamang sa mga adlaw mga tinalikdan nga semana. Example dito yung tapos sa 62nd partner. Wow. Akon sa diin ato lang 24 ka mga former rebels nga nag-surrender Oo. o kon 24 ka mga rebelde ang nagbalik sa sabakan sa gobyerno ang tagaan sa mga sang training no sang DTI. Nga kon sa diin upod man ang atong 62nd IB hindi lamang paghatag sa mga seminars kundi ang paghatag man at amo tong partner last week Ario. Oo. Di ba Natakil naton sa na topiko nato ato lang mga pagpananom mga seeds, Correct, no. correct. So dire sa ginpagwa nga press release nga 62nd IB kag sa mismo natabo dito. Nanghatag sila ya sa partner, nanghatag man sa mga former rebels, no. Sining mga nagkalain-lain nga mga binhi, no, mga binhi isang mga otanon, yasang mais, no, kag iban pa nga mga kararuton nga mapuslan sang aton mga former rebels, no. So ang bagay naton so amo to gin-opdan man nila sa mga pag-seminars training to nga gamay, kumbaga purom-purom lang kung paano itanom ining mga liso nga ini. So kanami tungod kay ining 24 ka mga former rebels, no, pipila diri ang mga fighters gidya sang rebelde, no. May mga upod man nga milisyang bayan, may upod man nga may mga tag-as nga position like medical, no, education, logistic officer sang Communist Party of the Philippines ang nag-surrender no sang sa Sentral nga Bayan sang Negros. Pag sinambal natin Sentral nga Bayan sang Negros, part na sang Occidental kag may part man sang Oriental Boundaries. No. So bila ka mga nag-surrender dira ang mga taga Kanlaon,
o mga taga-oriental nga kung sa diin nakita na nilang wala na gid sang kabilinggan o kon kapuslanan ang pagtinerpa nila sa sulod sang hublag tungod kay kumbaga kung sa simpleng Ilonggo partner nga tinaganisa naga-itos-itos na no nagakaitos na ang organisasyon na so ang bala nga man padayon nagakapudpud na ang bala nga man nga padugayon pa naton ang pagtinerta diri nga wala man kita sang kapuslanan Yes, correct. wala man kita sang napuslan mas maayo siguro nga ibalik ta sa anay naton nga kabuhi upod sang aton nga gobyerno tungod kay madamo naman kuno sila sang naibalan nga mga programa sang gobyerno nga nasagamsaman sang iban nga nila nga kaupdanan nga nauna na ya nga nagabalik sa sabakan no, sang aton government. So ang kuan ko lang dire congratulations kay kamo Correct. kumbaga Tagalog parang bahagi kamo no sang pagpaningkamot sang atong government nga mabalik kamo sa mainstream sang aton nga sosyudad. Yes. Kag wala sang may nagtabo sa inyo nga malain no makabalik kamo sa inyo pamilya, makabalik kamo sa tawhay nga pagtulog no pagpangabuhi kag isa pa upod nyo gid ang inyo nga mga kabataan. Kaga amo ni partner ang pinakanami nga accomplishment kung sakon lang ya partner no kaga sa kabugusan sang Philippine Army kumbaga amo niya ang pinaka highlights gid sang aton nga accomplishment partner mong amo gyud nakita kung mabulig naton sa mga kautoran naton nga nalihis ang landas nga matagaan sang nagakaangay nga serbisyo publiko no wala na naton na ginamahin kung ano ang kinabuhi nila sa sulod sang hublag no wala na nato na ginakuan sila ng tawag sinibla partner gina-judge na once na nag-surrender na sila balik sa subakan sa gobyerno ihatag na naton ang ng angay no nga programa para no makapanindugan man sila sang ilang kaugalingon nga pagpangabuhi. So manami ining gi-offer sang DTI partner kay mayari diri nga kung halimbawa mag-obra sila sang ilang association ang DTI na mismo ang magpatigayon sang registration. Libre ng registration no nga ang ilang association i-register para makakuha sa mga programa halin niya sa gobyerno kay kabalo kita nga ang pag-avail sang programa sa aton government kung may association ka even though gani partner sa Department of Agriculture sa Department of Agrarian Reform kung kag sa dole kung kinanglan kung gusto mo magkuha sa mga programa kag mga projects salin sa government no ang aton nga magtukod kita sa mga organizations kag pangayuan naton sang programa kag proyekto amo nang na ipa-registered naton kay para ma-accredit sa mga ahensya sang gobyerno ka matagaan sang pondo amo ni gina-prepare naton ng 24 ka mga former rebels gina-train naton sila kung paano nila i-handle ang mga angay nga mga programa para sila kay ginabasihan naton or ginalantaw naton dira kung diin sila masiyang halimbawa karon nga sagad sila sa pananom hindi man pwede guro nga ibutang mo sila sa computer di ba so man ang ginaano naton ginaamat-amat naton sila mold ginaamat-amat naton sila train kay para kung sila na gid mismo ang magdala or handle sang ilang association kaya na nila masustain na nila hasta kung saan nila kaya masustain kag ginambal partner sang DTI nga mabugabulig sila para sa patindog sa mga o kung pagsugod sa mga small businesses sa mga former rebels no so manami tungod kay hambagan naton hindi lang Philippine Army ang nagapaningkamot sa pagbulig sining aton mga former rebels dako kayo partner ang epekto sang NTF-ELCAC kag sang EO70 tungod kay hindi lang isa ka organization ang nagatib-on sang programa no so nakita naton pagsulod sang ang Executive Order 70 ni Pangulong Duterte kag sang NTF-ELCAC yes correct dito nag-merge ang tanan nga agencies convergence ang tanan nga organization o diya ikaw abi DNR anong mabulig mo di sa ikaw DSWD anong mabulig mo di ikaw Army anong mabulig mo ang bagan partner ikaw abi sino pa TISDA anong
i-share mo diri sa aton nga Yes, mga former DPWH, rebels. oo. So, kunti kuan, sige kami bala sa training kag ano. Yes. Muna seminars ang DSWD kami bala sa ilang pagkaon kag ano. Ang daro may ara kami hatag kluwa sa ila. O kunti the correct. best no, kunti kumbaga all in one ang programa sang NTFL kag sang EO70. Yes, one-stop shop. One stop shop. So amo ning manami kag nabatyagan giniya sang mga rebuilding gusto na magbalik sa sabakan sang aton gobyerno. Yes, correct. No, na kuan gini nila na kumbaga na feel gin nila nga ay matuod niya nga programa sang gobyerno, hindi ni hambal nga lawlaw gini hambal sang amon kopdan nga hindi matuod. Nakita ko to si Ka Jesus to nagmayo ng iyang kuan, nag iyang pangabuhi o si Ka1 nakita ko man niyo may dagko na sa mga baboy. O si may nakita ko man daw nami agardin. Abi turuti kati hilig ang mga armado ti hilig man ni magtiid-tiid no. Amo nang inyo tiid-tiiron kun ano ang mga pagpangabuhi sang inyong mga Correct. partners comrades nga nagbalik na sa bakan sang gobyerno kun nangin man nami blaw kun hindi. Yes. So kung makita nyo nga nami may mga ginhatag na sang gobyerno sila, time naman na nga magbalik ka naman. sa bakan sang gobyerno. Na naman ang pinaka nami. Kag partner speaking sa mga pagbalik sa sabakan sang gobyerno, pag-surrender, asod subong. Asod istoryahan ta na kung pila naman subong ang nag-surrender. Oy. No, so before sina, no, commercial ta danay, aton technician da nagapangilay na. Commercial ta danay pagbalik naton. Dugay-dugay so aton ni istoryahan ang mga mga nag-surrender, no. Marami ni partner ang mga nag-surrender kay ma-feel ang ining mga ginhatag nga programa sa DTI maano naman nila mag-grab naman ang ila ining nga, sa mga anay nila ako ng mga nauna nga batch sang mga nag-surrender, no? So Correct. ining mga bag-o nga nag-surrender subong maano naman nila masagamsaman Mabatyagan. kag may ara partner isaya ka barangay sa Negros Oriental ang nagsikway naman sa ang support nila sa armado. Ay baloon ta na karon kun ano nang barangay sa may part sang Negros Oriental. Ang nag-pledge naman o kung promisa naman sa atong gobyerno hindi na kami liwat magsuportar sining mga armado tungod kay naagyan na namon ang kabudlay sang pangabuhi sang ari sila. Baliktad ang ilang paghambal sa ilang ginhimo. Iti hambal nila kami maghahatag sang duta sa inyo, kami maghahatag sang maayong pangabuhi sa inyo. So kami nga sibilyan, nagsalig kami kag naghatag man kami sang pipila ka support. Ang amo niya na amo niya na experience imbis nga mag-uswag daw nagsamot kalisod ang amo pagpagaboy kun sa Cebuano pa. So nagkadugay imbis nga hambalan nga kay kon sa gobyerno kuno sir, ambal ko sa gobyerno sir. Nagkadugay, nagkalami. Amanya sa Cebuano pa. Pero kung sa tong napami dito sa armado, kadugay sir, nagkalisod. Ay, ang barangay ni partner, Cebuano ni mong... Cebuano ni. area ni. Cebuano ning aton nga kana, aton ining nga barangay. So, maganda nadumduman ko na danay mo no. Ang hambal niya sa una sir, sang kami pagasuporta sa armado, ang inilitsi nga bugas, o ginanta nga bugas, usahay gani ang among mga gabi diha o mga unsa pa nga among panghatag sila. Imbis nga kauno namon sir, hindi mi no makakaon kasi sila nagabantay kuno sa muluto. Amo na nagkadugay sir, nagkalisod man hinoon. Pero kung pag-surrender mo sir karon, tanawa. Pag-surrender na mo ron. Diri na mi sa sabakan sa gobyerno, nagkadugay sir, kalami. Naghiluway na. So commercial break kita mga ka-action. Ara naton technical siguro sa sulod check naton. Balik kita istoryahan tani ang barangay nga sikway naman sang terorista nga New People's Army. Stand by, magabalik kami. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern Sang kalinong sa mga lugar nila, mga ka-aksyon. Kaya ang bagay natong gain, natong ambal natong nagkadugay, nagkalisod, balik na lang sila sa gobyerno para magkadugay, nagkalami kuno ang ilang pagpangabuhi, no. So ginhimo ni sa mga pumuloy ang pagsunog sang plug sining katapos ang NPE nga grupo, no, kag ginipeninggitan
sang mga kalautan nga ginhimo sining mga katapo sang terorista didto sa may Baler mo. So kag nadumduman naton partner, may ara da duha ka o kung mag-amay ang ginpatay sa mga katapo sang Yes, oo. sang armado dira sa may area sang Baler Hermoso. Nga kung sa diin nasuspitsahan lang ganito nila. Wala sang damo nga investigasyon na ginpatay to nila mag-amay baw makaluluoy man tong mag-amay to. At nakita subong sang aton mga pumuloy nga kung maghipos lang sila kag pawala sa mga nagakatabo mga pag-abuso sining mga katapo sang armado sa ilang mga kabarangay mismo, wala isang resulta. So nangin na maisog ining aton mga pumuloyo didto para ipananggitan nga pahlino na gid no, palayason no, hindi na welcome ang mga katapo sang armado sa ilang eskwelahan sa ilang barangay partner. Yes, no, ang mo nasambit nga local peace engagement, no, isa ka patimaan lang partner nga mga kautoran naton sa part sang Balya Hermoso is hindi na gusto sang ginapanghimo sining mga katapos sa mga New People's Army ang mga atrocities nga ginapanghimo nila. So kabay pa no nga mangin ma-encourage man ang iban nga mga barangays no, especially sa may mga naibal naton nga mga affected areas pagidiri nga ari diri sa Negros Occidental nga magugpong magkaisa para nga isikway naton ini nga mga ginapangbuhat sang New People's Army. So ang mo gani ang balang partner no kakadlaw ko nga samtang nagadugay lami kung sa kung sa government no? kung sa NPA naman samtang nagadugay nagakalisod ang balgani partner nga mas mayo pa magyan ka Bagyo kumpara agyan ka sang New People's Army kitanan madala gid mo dala tanan pati mga ambal nga okay lang kami magyan Bagyo sir kay napay kuan mabilin napay kuan ugat ug magyan gani mis armado sir hurot gid gyud tapos ang ila pang baw makaluluoy man mga katura naton nga gamay na lang gani nga mga gamay lang bala ang ginakita adlaw-adlaw nga isang kag balaan naton partner ining banwas ang Baler Hermoso isa pinakagamay ni nga barangay Yes, banway no, oo, sa oo. kuan kag wala ni sa sang lapad nga patag. Yes, no? Strategically, dagat timberland. siya, dalan lang, pila lang gamay lang nga patag para sa kuan. Tapos upland na upland na. Mm-mm. So mostly dira mga tanom, sigurado ako no mga kararuton. Yes, mga mga kararuton, mga kamote, mais. Kag igangon na dang ang tawag diri ang duta no gakasandad gud sa unay dira sa unay lapot pa kamo lapot pa kami da sa Baler Hermoso. So makita mo da nga ang mga buhi isang tao hambal naton hindi gid hambal nga may ara ikasarang kundi halos mga pigado tungod kiti sa area nila hindi sila makatanong sang maayo pipila lang kamong area nila nga ang style ganin nila da partner ang duta pangtangtangan pangkuan pa nila sa mga igang ibilin na lang ang duta para dito magtanom grabing igang da nga lugar no. So gakalipay sila nga may mga pananom sila pag inagyan pagid sila sa armado wala na gid sila mbala nagsayang-sayang lang tani sang pagtanom tapos iban siya na lugi pa. Kag isa gid sa nag-trigger partner nga man nga palaya nagkaugot na gid niya ang mga pumuluyo sa armado. Atong pagpatay nila sa mag-amay dira sa Baler Hermoso no. Bana kag anak to sa sang barangay kapitan dira sa part sang no. Ato gid yung nag-trigger. Nga wala sang kanamo-namo, wala man sang ginhimo katuntuhan ining mga ining mag-amay nga maging patay sa armado. Kiti sa una gapawala man lang ang pumuluyo mo. Kiti may kahadlok. Kiti subong nakita nila nga kung magsigil lang ta hipos, magsigil lang ta babulag-bulag sa ginahimo sining mga armado diri sa atong barangay. Hasta mintra santo amo ta sini. Kinanglan naton magiyo. Kinanglan naton maghatag ipakita ang kusog sang aton barangay. Para makita sa mga mata sining mga armado nga wala ta nahadlok sa ila. So amo nang ginhimo sang aton mga pumuloy dito. Kag kita nagapasalamat sa mga pumuloy sining sa may kwan sa may Baler Hermoso, sa may barangay Maglahos nga ginpagwa nila ang ila ka isog sa tama palaya sining mga katapo sang armado para mangin malinong na ining barangay Maglahos kag matagaan na sang sakto nga proyekto sang aton nga gobyerno. correct
Okay, hindi daya kasulod ang proyekto sa ini nga barangay tungod kay harangon sa armado. Correct. Oo. Ang mga tao, pagpatawag mo sa mga pagtililipon para planuhan kung anong himuon sa barangay, hindi mag-attend tungod na hadlok sa armado. Hadlok. So, paano ma-deliver ang mga services ang aton na gobyerno kung amo nang pamuluyo? Pero tinaintindihan na sa gobyerno naton tungod kay may pamahog sa aton mga kauturan dito. Pero karon tungod kay may ara nakaisog ang aton mga pumuluyo, nasikway na nila ang ining mga armado. Be sure ako, asod-asod yung mga proyekto ang magsulod sini sa Banwa sang Balyermos. Correct, no. So speaking sang partners, speaking sang presensya sang armado, no. So may area naman sang Isabela, no, 8 ka barangay ang gideklara nga insurgency free Yes, or yan. clear sang NTF-ELCAC. So ang nasambit ng mga barangay, no, ang barangay Kabkab, Libas, Mansablay, San Agustin, Riverside, si Bukawan, si Katuna kag Makilignit. So dumduman ko ni partner way back 2018 na every time yung may mga CSP summing up, makita og gini permi nga mga barangay kiti dati na deploy kami ang area namon is Nagasi, La Carlota City. Nakita og gini permi sa mga presentations nga pertika ang area is very affected gid. So nagapasalamat kita nga gi-declare sang NTF-ELCAC ang mga barangay sang nasambit sa nga munisipalidad is nag-clear na. So muning pamaagi partner kay before na tagaan sa mga proyekto dira no madumduman naton sa part sang Escalante kag sa may ang natagaan la naton sang BDP San Carlos. San Carlos, no. Grabe nang insuransiya dito. So diri sa Isabela, no, makuan man naton kay mapasudlan sa mga proyekto kay amo ning ginahimo sa community support program which is ginasulod naton ang mga barangay nga kun diin apektado, kun diin ginagamit ang mga issues kag ginagamit ang mga tao para injikan sa mga issues. Parehas ang mga issue nga may problema sa lupa, may problema sa dalan, no, amo ning ginagamit nilang issue para i-arouse nilang mga tao, i-organisa kag pagiyuhon. No, amo ning mga technique nila nga i-arouse ng tao, i-organize kag i-mobilize. No, ang nagapasalamat kita na butangan sang CSP dito kay para mabalaan naton kung anong mga problema sa barangay, anong mga problema nila nga which is nga pwede naton nga turnover sa nagakaangay ngayon siya sa gobyerno. So gina-congratulate agad ang Isabela nga may 8 ka barangay nga nag-clear na sa NTF-ELCAC. Kag anong pamaagi sang para mabalaan sa atong mga kauturan kiti ang ay mo ginambal sa una apektado, no? Tapos gulpi gin clear. No? So kung maglungaman gi clear. So aring pamaagi sina mga ka-action, no? Amo gani nga may mga tropa kita, no, nga nagasulod sa mga barangay. Hindi lamang sa paghibalo sa mga problema sa aton mga kauturan, sa mga affected barangays nga kundi sa paghatag man seguridad sang aton mga pumuluyo. Amo na nga may mga sundalo kita, no. Kay once nga hindi na pag-i-clear sang NTF-ELCAC, kun hindi halin sa Philippine Army nga magambal sir ini nga lugar, clear na ni, no. Ang NTF-ELCAC mag-approve lang na siya sa ihatag sang Philippine Army nga report. Correct. No, so hindi na yung gulpi nga ay naaya nga barangay ato na i-clear. No, hindi. So may pamaagi sina mga ka-action nga man nga ging clear. So isa sina da among si CSP kag padayon nga pag-conduct sa mga security community patrol sang aton nga Philippine Army sa mga barangay nga affected sining mga katapos sang armado kay di kon padayon nga ginitagaan sang seguridad sang aton mga Philippine Army ini nga mga barangay ang mga armado gahalin na gamatamat man na sila halin. Tungod hindi sila kagiyo sa sina nga barangay. Tungod kay bantay sarado na sang aton mga Philippine Army. So hindi na sila pang-recruit, hindi na sila makapang-extortion. Mapungga na. Tungod kay nahadlok man na sila nga basi madakop sila sang army. So sa dalayon nga paghatag sang seguridad pagsulod pagid sang community support program na base ang Philippine Army under sa mga pang-investigation kag sa tanan nga mga
pamaagi kung paano ni sa ma-declare nga clear. So, amo na sa dayon ang ginpasa. Nakita sang army nga wala na sang infiltration, wala na sang recruitment, wala na sang extortion sa ning barangay. Balo ka partner mabal amo na kung nga man wala na extortion kag wala na sang presensya sang armado. Ang barangay nagaamat-amat asinso. Oo. Ang pangabuhi sang mga pumulo nagaamat-amat uswag, no? Ang makita mo na sa ilang mga pamalay, medyo nakabakal na sila pintura, no? Nakabakal na sila hollow blocks, no? Ang ilang mga inugbaligya, mga utan kung ano mga produkto, dasig na nila Madala deliver sa banwa. Tungod wala na sang infiltration sang armado. Amo na sang pinakaano day, amo na sang makita mo kung ang barangay, ang isa ka barangay kung makita nimo nga grabe gid ang pwersa sang armado, halos tanan nga pumuloy da pigado. Halos tanan da nga kon pigado. Kada pamangkot mo na dira mo makita ang sitio ambot. Nan. Ina basta apektado sang armado. Pag pinamangkot mo na tao yan, ambot sir. Ambot. Amo na may sitio ambot ginada, no? Bas pag may infiltration sa armado, pero pag wala na infiltration sa armado, kag wala na sa miginikadlo ka ng pumuloy, pag pinamangkot na, nay, kamusta inyo pang ay, okay lang kami di sir, medyo gaguro ginhawa ng amon yung mga pananaw. Medyo makaturuti bawas naman kami sa kapihidan. Pag amo na yung sinabat sa mga pumuloy, but silingon, nga wala na sila kahadlok sa kaugalingon nila, Correct. dito sa mga armado. So himuon sa army, pinagi sa mga intelligence report, mapasa sang army sa NTF-ELCAC, sa DILG, no? DILG tapos sa NTF-ELCAC, or sa sa municipal task force mo na. MTF-ELCAC. So MTF. ang mayor makita niya ng report, mapasa sa DILG to higher na gid. At least mapanaogan mambal sa mambal ang NTF-ELCAC nga okay. Kung i-clear na papanaugan ta na pondo para sa mga proyekto. So amo na amo nang pamaagi. Correct. Hindi na ambal nga itong na-infiltrate na, i-clear na. So dako na sa nga question kay nga man. Pag cleaner mo na karon kag may matatabo da, ang balikan sina naman ang atong government agencies. Ang balyo sir, clear na. May mga presensya gyapon diri sa armado. Kiti mambal na karon mabatian karon sa programa nga ay ang amo ni nga barangay clear na. May mga turista na makadto may mga talanawon to, Yes, motor karon. Tinambangan karon. Kinuha ang motor, pinatay sang armado. Balikan. Ti sir ambal nyo clear na ning barangay tapos may kunti ang nahuyaan ang atong gobyerno. So gini sigurado niya sa atong mga government agencies nga pag clear gid ya, no, para ang mga hindi lang turista kundi bat na mga negosyo magsulod sa mga kabarangayan. Ari pagit pinaka best partner ka balita. Ang apat nga nag-surrender subong nga semana. Kita mo. Mga ka-aksyon, may apat subong ka mga miyembro sa NPA o konan New People's Army ang nag-surrender, no? Wow. Diri sa aton sa Western Visayas, duwa sa Iloilo, kag duwa diri sa aton sa Negros Island. No? So apat. Tungod sa grabe naton nga panawagan sa radio, pagpaabot sa mga programa sa atong gobyerno, pagbulig sa mga religious sector, sa pagpa-intindi sa ila, pagpakita sa local government unit sa mga project, dito na batsagan nila nga balik na lang ta. Yes. Kay okay naman gali ning pagpangabuhi naton ang programa ra na. So ining mga nag-surrender, no? Ni si Yago, no? Grabe nga damo sa alias mo. Yago, Wilcross, Julan, Jari. Hindi mo dyan kung sino damo sila alias. No, sa isa ni sila sa mga political instructor sang Southeast Front Committee, I think sa Iloilo ni partner committee Religion Negros Bolsikihor, no. Ang ining duwa gali partner ining si mag-ulutod, no, diri sa Oriental, no. Sa nag-surrender ni sa 11th IB kag ang duwa nga mag-asawa dito ya sa Iloilo. So congratulations. Yes. Ang masambal talaga ni congratulations. Nga nagbalik ka mo sa sabakan sang gobyerno. Ang amang congratulate mo namon ining apat nga nag-surrender tungod na palayo na kamo sa tawag nga katalagman. Hindi na kamo madisgrasya. Hindi na kamo magtago-tago. Sulhay ng pangabuhi nyo. Ang baga nina, fly free like as a bird. Anong may term sa'yo, partner? No? Nang free, nalipat. Malaya kang lumipad hanggang Yes. sa gusto mo. Yes. Tungod kay wala ka sa Free as a ginikadukan. bird. Free as a bird, nan.
amo na sang kuan. Amo na sa tungo. Hindi matumduman ko sa mista ba? Amo na sa mga action nga nakita naton sini nga mga ini nga ang first quarter kag second quarter sa 2022. Grabe gid ang asod-asod yung surrender hindi lamang sa Negros. Yes. Pati sa Davao ganiya partner ang surrender dito ya by platon mo. By platon. By squad sa Tingban na yan mo. Oh, sa Samar amo man. Oh, platon, may squad, may pila. Kasi para naog na Yes. tungod kay wala na gid siya pa, wala na power. Yes, ang akon ganing estimate partner no. So naman sa mga reports naton, kay may mga barangay nga kita na clear. Ang presensya sang armado diri sa aton sa Negros Island is gamay na lang gid partner, tama tong ambal mo nagakatipos na kati ang iban siguro ang iban hindi gusto hindi giya gusto mag-surrender ya formally sa aton nga government. Ang iban naglalaylo. Lalaylo. Kumbaga hindi nila gusto nga ipakita ang ilang kagalingon no. Ang iban nga naglaylo na lang or kumbaga nagpahuway na lang gid bala nga hindi niya gusto nga sa publiko pa nga mag-surrender sila. Pero pinakadabis it's kidya a good partner, ini mga naglaylo, pinakadabis kidya, isa publiko nyo Yes, kay isa man. publiko kay para Paglaylo partner, wala ka siyang makuha ang correct amo nang kwan basta laylo ka wala ka sa may makuha kay ang pinaka worst pa da mabalaan ka naglaylo ka mamonitor ka sa mga upod mo ay base si kwan asset na ni sang government si kwan amo ni base nagapanugid na ni sa government nga amo ni ang mga operations namon sang last time nga nag meeting amo na paginunaanon base bala isugid ya di amo nang pinakadelikado nga maglaylo mas mayo nga mag-surrender kita sa gobyerno kay para at least matagaan naton seguridad matagaan naton sa programa kumbaga pangnyawat ba awat pa na nga makakuha hindi na yan, sa nga panginyawat partner. Pangabuhi ginaya. pangabuhi Kasi pambala, hindi naman, balang panginyawat mo yung 50,000 mo. Pala sa tama, balang panginyawat ko sa 50,000. Ini ang paniguraduhon ko gina yung 50,000 nga makuha ko gidya. 50,000 na yan, plus 15,000 pang cash. Nga, 6,000. immediate Plus may assistance. armas ka nga dala. May mo sobra 100,000. oo Amo nang ngambal nga hindi na paningawat pag pangabuhian na gid nga yatag sa gobyerno niya. Amo na sa wala nga. mga FRs mga rebuilded na subong ha. Pangabuhian ni nga ari sa gobyerno hindi niya hambal nga chi lang no. Ang importante di nga may pundo kamo sa inyong pangabuhi no. Wala dira sa kabukiran wala makamuda sigurado wala makamuda kwarta hindi makamuda gani commander da. O dire ang 50,000 kag pag kung nangakon pa pagda pangyawatan yun ng 50,000. awat pa blang kung halimbawa may iban siguro nga yung iba naglaylo kiti may mga may kasarang na yung pangabuhi. Ari mas mayo pag nga madugangan inyo pangabuyan, madugangan ang inyong kapital sa ginatawag naton nga business kung anong gusto nyo. Hindi lang monkey-business kiti. Hindi basta hindi lang illegal kung ano ang naisipan mo nga negosyo, basta hindi lang illegal, okay gina sa gobyerno. Okay na saya, okay wala ginaya. Hindi ka lang manglamang sa tao, hindi ka lang manglamang sa imo isig ka pariyo, wala ginaya sa problema. O basta dampig kita sa layi, kiti ang layi amo nang naga-govern sa to, amo na ang kumbaga nagahatag balasang katawhay sa aton Yes, nga kung maglabag kita sa layi may mga karampatan kita nga mga kaso. So muna nga para mahilway na kamo sa ginatawag na kumbaga madula ng ang sablag sa mga kaisipan nyo nga halimbawa arakan mo sa kabukiran da inyong mga kabataan magminasakit paano na lang makontak nyo Ay sa kugit tuslok dagom na nato mo. okay lang kung mga bata matuslokan sang dagom kung kinanglan gid bisang madalong nga medical Ang acupuncture. acupuncture nga naman sa mga Hindi ugat na niya kasarang sa mga Correct. labi na subong may COVID ka na mga ako. acupuncture mo na idalon mo sa paracetamol hindi budlay na no so Wagang manami ni partner sa apat nga nag-surrender, ang duha diri partner mag-asawa. yes correct Ang nakita ko dito. amo tong nakita naton sa Facebook Yes, nga ginakos sila ang ang nga bata Nakuha ko dito ambal ko. Bukoy salamat ining nga bata kun wala ni nag-surrender ang ining ang iya ginikanan. Mapariwara ang kabuhi sini. Kumbaga correct wani. Siyempre, kuan man sa kaugalingon niya nga ginikanan ko, wala.
Oo. Hindi ko mabasol kung magtinunto ako tungod kay wala sang nagadisiplina sa ako. Wala sa may nag-guide sa Oo. akon. Lain Pero gidya. kung, come to me. Correct. Come to me, hambal sa gobyerno. Don't worry, come to me. Ama na- Alagaan ka sa government naton. Ang mga ganang ambal naton biskan may nagasagod pa na sa mga bata nila. Kay ti lain gidya ang amuma sang ginikanan mong. Kay ti kung ginikanan himuon gidya ang tanan para ihatag sa mga sa kabataan naton matagaan sa mayong boss damlag. So ginapasalamatan naton ang mag-asawa to partner Yes, no. oo. Ang mag-asawa nga gibalikan ginila, gi-priority nila or gisulod gisauna-una nila nga mas importante Ang pamilya. ang pamilya kumpara sa Pakigbato ginapakbato naton nga mali nga ideolohiya. So gina-congratulate sa Kay, gid. partner, may nabatian ko nga, actually, former FRs man yung nagambal sa ako. Ambal niya, sir. Balo ka sa armado, abi, sir. Once nga kusog ka, pampos lang ka. Arip kita, maguti pa paano kung mapilasan ang balon niya. Ang balon niya ang balon na sa commander namon. Ang rason nga man bayaan namon amon kaupdanan, amla simple lang sir. Atong kaupdanan to, wala na to ya pulos kay patay na to. Kita nga buhi Buti, amo pa ang kita yang nga buhi, kita ya ang magpadayon sa pakigaway. Kita mo, once nga madisgrasya ka, wala ka na pulos sa armado. Budlay. Oh, amo na yung doktrina sa ila. No? So, sugot ka nga mo sina. Ang iban nga Sa mga auto talaga nagapamating NP, sugot ka nga amo lang ng yambals commander sa imo. Pag mapatay ka daw ako mapilasan ka, biling ka wala ka ang pulos. ginambal gani nga partner nga kung sa aton pa habang buhay ka pa may pag-asa. Kasi sa ilaya kung mapilasan ka nati Wala niya tsansa. ikis ka na. Oo. Wow. Amo na ganito. Terrible, Sa mga no? kauturan nga nagapamatid ang mga NP, sugot ka mo nga maabot mo ng panahon nga balong ka mo sang inyong commander nga wala na sa pulos kay patay na sa. Yes. Oh. Bala na daw ang gobyerno magpalubong sa iya, sugot ka mo sina. Panawag. Sa kadugay sang panahon nga ginpakigbato mong ilang nga kausa, pag mapilasan kang mapatay amo lang ni sabat sa imo. So wala na sa ibang pamaagi. Yes. Para nga magdugay ka pada. Kadto kaya sa isa ka organisasyon nga bisan nagmasakit ka pa na ya, nagmasakit ka na ya, may kapuslanan kag Correct. sa paginikanan kag sa pamilya mo. Biskan ano pa matabo kay pamilya mo na may kapuslanan ka. Correct. Kung mapatay ka tagaan ka pagit sang lubong nga insakto. Tungod pamilya ka. Yeah. Sa armado wala na natanan. Correct. So oras naton partner wala na gid time. No nga wala na gid hindi na gid ta pwede magpalampas kay 3 minutos nang nakaon naton sa sunod nga programa. Partner, sa mensahe mo. Yes, no. Salamat kayo sa pagsubaybay sa programa sang Brigade in Action diri sa Action Radio Bacolod, no. So hopefully ang mga kautoran naton dira nga mga armado is nagapamati. Pwede sila mag-text Mag-text no kung basi ginakapoy na kamo sa kabukiran, gusto niyo na magbalik sa inyo nga pamilya. So pwede ka mo mag-text hotline naton partner sa 0915 518-8980. So sa liwaton ko sa 0915-518-8980 kay entertain nato na kung ano ang inyong mga palamukotanon. Kung ano pagit Text partner, kung hotline. hadlok sila mag-text, pwede sila magambal nga, di ba may time na sila kang papuli, partner mo, ha? Yes. So kaya mo serious, kahit mo sa Bacolod, ha? Ang address ng Action Radio sa Wilros Building lang, dire sa tubang sa emergency room, isang Corazon Locsin. Pangitaan nyo lang kami kada Domingo dire. No? Yes, Saka oh. kamo din kung gusto nyo magbalik sa Kaga Bacolod. pwede man partner. Akomodar ta na. Kag pwede man partner sa aton nga kampo, Oo. no, sa may 303rd Infantry Brigade sa Barangay Minuyan, Morsha, lapit sa Mambukal. No, pwede. Ano pa na natin sila partner, no? Ano pa na natin sila sa Mambukal? Yes, no? Para ma-feel nila tong dipping-dipping. ang dipping sa Yes, Mambukal. so, Yes, no. ano Kasi, pa mo? makauna-una. Samtang may panahon pa, balik ka mo sa sabakan sa gobyerno. So, sa tanan nga nagapamati sa aton palatuntunan Brigade in Action, kag sa mga nagatanaw sa aton live Facebook, madamo nga salamat sa inyo gid pag-upod sulod sing isa ka oras. Sergeant Dikinya kag Sergeant Gikana ang inyo Army nga nagpaabot gid permanente sa mga maayong balita sa atong mga kauturan dire sa atong probinsya maayong aga.